Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. DOH nagsiling nga dapat hindi magpili sa brand sa bakuna. Mga empleyado sa Kapitolyo, ginpangbakunahan na. Sa San Enrique, PMA top notcher, mainit yung ginabi-abi sa iyang mga kasimanwa sa iyang pagpauli. Resort owner, ginreklamo sa DENR, bangod sa pagtumpok sa duta sa bulwangan sa Sumag River. Kag, sa Good Vibes, Ilonggo na hauna nga Pinoy nga nakasunod sa top 3 sang ultramarathon sa Ireland. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, lalaki patay matapos nga malumos sa suba. Nasapwan na lang kahapon sang aga nga wala na sang kabuhi sa kilid sang suba ang 39 anyos nga si Leo Limco sa suba sa bahin sang Purok Calibago, Barangay Lopezaina, Banwa sang Murcia. Sandig sa investigasyon sang PNP samtang nagapangisda sang Martes sang gabi si Limco nadanlog ini sa bato kag ginanod sang tubig sa suba. Mabaskog ang daludo sang tubig suno sa pulis sang amo nga tion, gani siya ang ginanod kag sa pagkasunod na adlaw nasapwan nga wala na sang kabuhi. Sa number 9, sa Cadiz City, isa ka lalaki patay sa pagpaniro. Patay ang 44 anyos nga si Ahmed Castroverde matapos lutangon kahapon sa Barangay Cabahog, siyudad sang Cadiz. Sa investigasyon sa Cadiz PNP, papulit na kuntani si Castroverde sakay sa iyang motorsiklo sang siya ang gintiro sang wala pa makilalaan nga persona. Patay na sa mag-abot sa ospital ang biktima. Nakuha sa crime scene ang 3 ka mga basiyo sang 45 kalibre nga armas. Ginahibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 8, 3.4 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa Dumaguete City. Tunga sa kilos sang ginasuspetsohan shabu ang na-recover sang kahapon sang Philippine Drug Enforcement Agency sa buy-bust operation sa Gualang sang Dumaguete Port sa syudad. Ang illegal nga droga nga nakuha ang ginabulubanta nagabalor sang 3,400,000 pesos. Arestado sa buy-bust si Evelyn Jimenez samtang nakapalagyo naman ang iya upod nga si Jovic Calibo. Suno kaya Francis Phil Tangeres, pamuno sang PIDEA sa Negros Oriental, ang mga suspect ang hindi kabahin sa drug group pero dugay na sila nga nagabaligya sang illegal nga droga sa komunidad. Padayon ang pursuit operation sang operatiba sa nakapalagyo nga suspect. Sa number 7, beach resort project sa Barangay Pahanukoy ginreklamo. Ini matapos ginaligar nga natampukan na ang bahin sa bulwangan sang Sumag River. Nagpadala sang reklamo sa Tiglikom sa Department of Environment and Natural Resources nga si Roy Simato, si punong Barangay Rodney Carmona sa Barangay Sumag. Ang beach project ni Engineer Andre Tacolod ang iya ginaligar naglambot na sa bahin sang bulwangan sang Sumag River. Suno kay Carmona, lipod sa ilang ihibalo ang natabo kag ini ang gipadangat sa ilang atensyon. Ginabaha na nga daan ang Sumag suno sa iya kag ang amo nga pagtumpok sa bahin sang suba ang ilang ginalantaw magapalala pagid sang sitwasyon. Dugang pa niya may mga bakhaw pa nga ginpangutod para sa amo nga proyekto nga para sa iya wala ginatugutan. Wala labot diri. Suno kay Carmona, maapektuhan man ang breeding sa mga isda. Ginakabig Manila nga navigational hazard ang proyekto para sa mga nagapangisda. Gikatuan sang Digicast Negros si Tacolod para makuhaan sang iyang bahin pero wala siya sa duhan niya ka mga opisina. Wala man siya makapakig-angot sa text o kun sa tawag. Pasulod namon, tingala kami nga may mga dala nanay mo nga mangroves na tanan. Oo, mangroves tanan. So meaning, ang mga mangroves sa pinalapas gid kag mo ang dalan. Hasta sa punta, naka-feeling ng siguro mga 25-30% sa suba nga naka-enclose na sila sa Sumag River. Ang bulwangan gid.
Sa lapit dito sa baba. So, kung siguro, ay taga-Balong, nasa na sa Buluangan, siguro nilang development eh. Sa number 6, PMA top-notcher nga taga San Enrique ang mainit nga ginabi-abi sang iya mga kasimanwa. Sunod sa iya, handa siya kung i-deploy siya sa West Philippine Sea. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Sa Sinigakali sa San Enrique, aga payara na sagwa sang ilang mga balay ang mga pumuluyo kay ina. Isa si Kagawad Emilio Tangob sa ila. Sunod sa iya, bugal sang San Enrique ang magalabay, amukon nga naghulat sila sa iya nga pag-abot. Okay, pride na namon, sir. Tad. Yan na sa San Enrique nga, ano. Oo. Ano ni, do first sa time sa history sa San Enrique nga nakaprodukto ang banwa. Tap na sir. Top notch, sir, sa PMA. Correct. Dugay-dugay, may mabatian nga uwang sang patrol car sang pulis. Patimaan, galapit na lang ang ila ginahulat. Yara na ang motorcade, sakay sa isa sa mga pick-up, si Ensign John Ray Artus. Siya ang top-notcher kag summa cum laude sa Philippine Military Academy, Masaligan Class of 2021. Nakapalakpak si Kagawad Emilio paglabay ni John Ray. Naglibot ang motorcade sa mga dalanon sa Banwa. Isa ka programa ang gipatigayon sa guwasang munisipyo. Sa programa, gin-turn over kay John Ray ang cash incentive nga ginahatag sang Banwa kung may mga mag-graduate bilang summa cum laude. Ginpasidunggan siya sa iya nahatag nga dugog sa Banwa. Pagkatapos ng programa, instant celebrity si John Ray. Nagbinulos-bulos pa picture sa iya mga empleyado sa Banwa. Sunod kay Mayor Gilson Tubilyara, si Artus ang nahauna nga taga San Enrique nga nakatapos bilang rank 1 sa PMA. May mga estudyante man sila gani kuno nga summa cum laude pero sa military, si John Ray ang nahauna. And other colleges, may scholars kami. So, iniya first time nga sa military side. Okay. Wala kami nga sa military side. This is the first time. Si John Ray, malipayon sa iya nga pag-abot. Wala siya mag-ekspektar sa mainit nga pag-abi-abi sa iya. Nakita ko nga sa jogging ng mga tao. Doon nakita nila ko. Ikaw picture pa si mo pag yan ang feeling. So, sadya man, pero I'm not used with fame actually. Kay wala ko ya sa una, hindi ko ya gani ga ambal sa tubang balaw. Blackout ko muna. Pero PMA train me how to deal with people, how to be with people. Navy ang yagin pili sudlan bangod ang yaamay isa na ka-retired army kag may utod man siya nga yara man sa army. Gani wala malikawan nga napamangkot sa iya kun handa bala siya nga i-deploy sa West Philippine Sea. Ate, sure gid, okay lang. Okay, gid Kaya dito nga akong dito kung ma-assign. Miski din lang basta mag-serve ta sa atin sa mga kapwa Pilipino. Proud ang yaamay nga si Florencio nga masobra duha ka dekada nga nangin soldado kag naglawig sa iyang assignment sa Marawi City. Nakibot na lang siya kuno sa makita niya sa Facebook nga top-notcher gali ang iyang bata. Wala kami siya ito kung nag-game yung naman namin. Ang siling niya sa akin, tamo ni nanay, natanaw lang kami sa Facebook. Kaya may kapihan. Wala mo kami kabalo kung amo na ito galito katag sa ngangking. Nagwa na. Ano, Para sa mga residente nga aga pa nagulat kay John Ray, magaserbi siya nga inspirasyon sa tanan, ilabi na sa mga kabataan nga maghimakas kag magpangabudlay para makahatag sang dungog, hindi lang sa ila pamilya, kundi para sa banwa kag sa probinsya. Sa number 5, Bacolod City Police Office may napulo na lang sa karon ka mga active cases sa COVID-19. Nagpanaog na sa karon sa napulo na lang ang active cases sa COVID-19 sa Bacolod City Police Office matapos mag-ayo na sa virus ang kalabanan sa mga pulis nga nagpositibo sadto. Inagin pahayag ni BCPO spokesperson Police Major Sherlock Gabana. Naglabot sa 90 ang numero sa mga pulis sa syudad nga nagpositibo sa COVID-19 pero amat-amat naman ini nga nagpanaog sini nga bulan. Samtang sa Negros Occidental Police Provincial Office naman, nagpanaog na lang sa 26 ang active cases. Wala naman sa may nagdugang pangakaso sa COVID-19 sa Nokpo nga nagapabilin sa 113 ang total COVID-19 cases sa kapulisan sa probinsya humalin pa sa pagsugod sa pandemic.
Sa number 4, Negros Oriental, 3 na kaadlaw nga may masobra sa 90 ka new COVID-19 cases. Kahapon may 91 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 ang nadugang sa probinsya. May duha man ka dugang nga napatay. Nagdangat na sa 661 ang total active cases sa Negros Oriental. Ang 3 sa 5 ka mga ospital sa probinsya nga nagabaton sa COVID-19 patients ang puno na ang mga bed capacity. Ang nabilin nga duha nga hindi pa puno ang yara naman sa 90% sa bed capacity. Kuna padayo ng pagsaka sang kaso sa Oriental, padayo naman ang pagnubo sang active cases sa Negros Occidental. Yara na lang sa 1,330 ang active cases sa probinsya, humalin sa masobra 2,000. 31 ang nadugang sa Negros Occidental nga kaso kahapon. Ang Bacolod ang may 59 naman kadugang nga COVID-19 cases, 1,005 na ang active cases sa Bacolod. Sa number 3, kung mangintayo yun ang pagnubo sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental, ginalantaw nga ipalipoton ang curfew hours. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, gisiling ni Lacson nga may mga panawagan gikan sa magagmay nga negosyante sa pagpalipot sang curfew hours nga nagasugod na sa 8 sang gabi, tubtub las 4 sang kaagahon. Mahimo nga kung magdangat sa 1,000 active cases suno sa kay Lacson, maidug amat-amat ang curfew hours. Gikan las 8, ginalantaw nga ini ang magasugod las 9 sang gabi na. As of May 19, 1,330 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sa report sa Provincial Incident Management Team, samtang iyara naman sa tagsa ka Banwa kag syudad kung magabukas sila sa mga beach resort. Kung magbukas gid man suno sa kay Lacson, pwede ang 30% lang anay nga capacity sini. Bangod kung tugutan ang 100% mabudlay bangod ang kasubong nga mga pagtililipon ang masami ginutunaan sa paglaptas ng virus o kung makabig nga super spreader activities. Assuming that the 1,000 na lang, we can start shortening the curfew hours. Nahinayong ko lang, no? Maybe start from 9 and then slowly to 10, no? So we're looking at 9 o'clock, no? But again, depending the number of cases, active cases. Sa number 2, ginsugdan na ang pagbakuna sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal subong nga aga. Magapadayo naman ini tubtub Hunyo 4 nga nagalakip sa mga empleyado sa mga national government agencies nga yara sa probinsya. Yaring report. Step by step, santo sa protocol sa Department of Health ang pagpabakuna sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal sa idalom sa Barangay Kapitolyo Vaccination Program nga ginsugdan subong nga adlaw. Ginuna ang mga senior citizens kag may mga comorbidity. Wala sang walk-in. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, magalawig tubtub sa Hunyo 4 ang pagbakuna kag 300 ang maximum nga target nga mabakunahan sa Provincial Health Office sa kada adlaw. Ginkalipay ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pagresponde sa mga empleyado. Voluntaryo man ang pagpabakuna, suno sa iya ang vaccination ang magakumpleto sang pagpangapin sa ikaayong lawas kontra sa COVID-19. Dungan sa pagsunod sa minimum health protocols. So to complete this is vaccination. No? So nagpasalamat din ko sa ilang pahinga kay they showed up and took this opportunity to be vaccinated. So we hope with this and hopefully more vaccines coming to our province, we can slowly lower or if not avoid more COVID cases. No? Hopefully within this year we can complete this. Sa kabilugan, 1,500 tubtub 2,000 ang target nga mabakunahan. Magluwas sa mga provincial capital employees, iga-accommodate man ang mga empleyado sa national government agencies nga yara sa probinsya, kasubong sang DILG, NBI, Kaap kag Bureau of Immigration. Suno kay Tumimbang, ini ang may clearance na gikan sa DOH Region 6. Sa mga frontliners naman sa probinsya, sa wala pa makabaton sang second dose, naka-schedule na ini. May paglain sa protocol sang bakuna sa AstraZeneca suno sa iya.
10 to 12 weeks naman ang pagdapat sini humalin sa una nga gindapat ang first dose. Samtang tayuyon ang kampanya sa pagpabakuna. Suno kay tumibang, may nasugata sa gihapon nga pagpanghangkat sa acceptance sini sa lokal nga level. Ina-continuous na campaign na Barbs. Hindi na siya one day lang or 2 days and then you stop. Nakita ta na ang acceptance we are still having some problems sa acceptance at the local level. Nagadepende naman sa utilization sa nagaabot nga bakuna sa mga LGU ang pagpadala liwat sang supply sang national government. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Surad sa Bacolod, handa na magbaton sa mga bakuna nga Sputnik V Gamaleya kag Pfizer. Pero ang Department of Health nagapanugyan sa publiko nga hindi magpili sang brand sa bakuna bangod initanan epektibo. Yarang report ni Marty Go. Sa Metro Manila pa lamang karon ginagamit ang bakuna nga Sputnik V Gamaleya sang Russia kag Pfizer. Sa Western Visayas, Sinovac kag AstraZeneca pa lamang karon ang ginahatag nga bakuna sang Department of Health sa mga local government units. Pero ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sang Bacolod Emergency Operations Center, handa na ang syudad nga magbaton sang Sputnik V Gamaleya kag Pfizer kung may supply gid man nga mag-abot gikan sa DOH. Harap pagit kita ang ginapaabot nga Sputnik, na ginapaabot man ta ka Pfizer. And ginapaabot na naman ang aton nga freezer nga gin-purchase ang aton nga city, agud to tanan niya klase nga bakuna we can actually accept and store in our cold room. Pero ginpahayag sang DOH nga bisan ano nga brand sang bakuna sa COVID-19 nga may emergency use authorization sang Food and Drugs Administration ang epektibo. Gani kung may kahigayunan nga mabakunahan, hindi na magpili pa sang brand sang bakuna. Ang goal natin sa aton nga vaccination program is to tame the virus, to remove the abilities ng virus na makakos ng serious hospitalization and death. So, ang real purpose ng ating vaccination program is to build protection against death, hospitalization, kag serious na symptoms. And these 3 vaccines naton nagahatag ni sila 100% no nga protection against death, hospitalization, and of course, severe infection. Ubuson sang Bacolod DOC sini nga semana ang 19,420 ka mga AstraZeneca vaccines nga ila nabaton gikan sa DOH. Sa madason nga semana naman natala na nga i-roll out sang syudad ang 3,000 doses ka Sinovac nga bakuna nga nabaton man sang syudad sini nga semana. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka Ilonggo ang pinakauna nga Pinoy runner nga nakasulod sa top 3 sa ginpatigay nga ultra marathon sa Belfast, Northern Ireland. Siya nagdalagan sa sulod sang 62 ka oras sa nagkalain-lain nga weather condition kag terrain. Aton siya kilalahon sa report ni Marty Go. Gintibong sang 45 anyos nga si GV Tolentino ang hayahay sang Pilipinas sang siya ang nag-rank number 2 sa ginhiwat nga the last one standing ultra marathon sa Belfast, Northern Ireland kung sa diin siyang nagapuyo kaupod ang iya pamilya. Iya nga gindalagan ang 4.167 miles sa sulod sang 62 ka oras nga may nagkalain-lain nga terrain o kun alagyan. Adlaw tubtub sa gabi kag nagapahuway lamang sang 8 ka minutos kada oras. Iya nga na-break ang record sang UK Irish marathoner nga si Peter Cromie nga nagdalagan sang 52 hours. Yung target 60 hours, huwag tayong uuwi na hindi natin nakamit yan. So parang may goal kami. Ang goal ko doon, 3rd place lang eh. So binigyan ako nila ng 2nd. So ang goal doon sa qualifying ng World Championship is like 60 hours. I give them 62 loops, 62 hours. So, it's happy for me because one day, ang winning, bonus lang para sa akin eh. Yun yung ididedicate ko rin sa all Filipino people na we are strong. We are strong. Nabunag sa Iloilo si GV kag nagpuyo man sa Bacolod kaupod ang iya mga ginikanan. Nagpadulong sila sa Ireland sang 2001 para magtrabaho kag isa siya karon ka catering assistant sa Dublin.
Madamo na nga mga marathon ang ginintrahan ni GV sa Ireland kag United Kingdom nga nagserbe nga training niya para sa ultra marathon. Suno sa iya, malawig nga pasensya kag time management ang kinahanglanon sa training, agud nga makondisyon ang iya lawas kag pamensaron para sa pagdalagan sang malawig nga mga inoras. Nag-training ako nga gin-separate kong speed and endurance and different time and different days, different climate. So, lucky lang gid ako kay ang akon nga balay lapit lang gid sa sa backyard na malapit sa mountain. So, nakapokus ako sa program ko na every week I need to climb in the mountain. 3 times a week, 4 times a week ako nagka-climb sa mountain. Kahit hindi naman ako tumatakbo, nagti-trekking ako para lang yung mag-strong ang glute ko, ang hamstring ko. So, nabibuild ko yun. It's not about a short of time. It's about time na talagang pinagsikapan ko na yung mga winning na darating sa akin balang araw is just a bonus. Kabahin sang iya kadalagaan ang iya mga kaupod nga Ilonggo nga Sanday Rex Brillantes kag Donald Sumbilya nga among nagabulig sa iya training kag conditioning ilabi na sa tion sang kompetisyon. Suno kay GV, dako nga bahin sang iya kadalagaan ang iya ginatawag nga Team Lusob. Silang nagbibigay sa akin ng kung kakain ka na. Yung nagre-remind sila kasi itong challenge na to is not an individual challenge eh. It's about team effort talaga. Oo. So binuo namin yung Team Lusob kasi Ilonggo tayo eh. Nagaserbi nga inspirasyon sa iyang iya mga ginikanan. Makapila ka beses nga na-stroke ang iya amay kag diabetic naman ang iya iloy nga lunsay nagtaliwa na. Diri nakita ni GV kung ano ka-importante ang ikaayong lawas amo kun nga nagsulod siya sa sports. Padayon sa karon ang training ni GV para sa qualifying rounds ng World Championship nga pagahiwaton sa Tennessee, USA sa Oktubre. Marty Go para sa Digicast Negros. Barb, kanami back to back aton yung mga good news today. Ultramarathoner kag aton nga dungog sang San Enrique nga top notcher sa PMA. Grabe minyo, top notcher na iya bala. Gani number 1 siya kumbaga. Kag di ba naglahog ang aton nga ultramarathoner 62 hours nga dlaganay. Imagine na bala. Hindi ko ka-imagine din, kaya ako biskan 5 kilometers sinama ako. Ako 6 minutes siguro ang maximum nga madalagan ko. But congratulations sa ila nga duha. Although nga Ilonggo siya Barb, but di siya nagdako sa Bacolod. Ay, ang aton nga marathoner. So we are proud sa mga accomplishment kaya nakuha sang sini naton nga duha ka mga gin-features. Isa gibutang sa mapa ang San Enrique, ang isa gibutang man sa mapa ang Pilipinas. Congratulations. Kaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.